Wala na sang kabuhi sa Masabuan ang 33 anyos nga si Antonio Ausente sa sulod mismo sang Ila Puluyan sa Purok Villeta, Barangay Estefania, Bacolod City. Posible suno sa kapulisan nga nakuryente ang biktima, bangod sa mga paso nga nakita sa iya na wala nga baga kag dughan. Naghabok man ang parte sang yaguya. Nahibaluan nga nagapangkayo sang gadgets ang biktima. Wala naman sa nakita nga foul play ang kapulisan sa natabo. Nag-anunsar sa pagsaylo sa remote learning modality sa tanan nga level kag work from home setup sa mga personnel. Magluwas lang sa mga miyembro sang Health Services Office kag Security Service Force sang University of the Philippines Visayas bangod sa bomb threat sa universidad. Base sa impormasyon nga nabaton sa news team, ang pamahog ang ginpadala sa Facebook page sang universidad. Gani ginpaidalom sa search ang campus sa syudad kag sa Miagao. Natapos ang search kag deklarar nga negatibo ang pamahog pasado alas 3 subong nga hapon. Naglapot sa 191,000 pesos ang kahalitan nga ginbilin sa sunog nga nagluntad sa barangay Burirao, Lambunaw kahapon, Nobyembre 28. Ang balay ang ginapanagiyahan sa pamilya La Cuesta. Base sa investigasyon sa Lambunaw Fire Station, nagalin ang kalayo sa ginastak nga sinakos ang uling sa idalom nga porsyon sang balay. Madasi nga naglapta ang kalayo bangod human sa light material sang bahin sang balay kung sa di nahamtang ang mga uling. Lakip sa nasunog ang motorsiklo, mga importante nga dokumento kag iban pa nga pagkabutang. Gindala naman sa ospital ang babae nga senior citizen nga tagiya sang balay matapos makaangkon sang paso sa likod.